Mga kapuso, siyam ka tribu nga magapasakop sa Kasadyahan sa Kabanwahanan sa Dinagyang Festival 2025, ginpakilala na. Si Kim Salinas nakatuto. Ang Kasadyahan Festival, ang atong nga fun, foodie-friendly festival of festivals, open! Formal na nga ginunsar ang Kasadyahan sa Kabanwahanan 2025 para sa Dinagyang Festival sa Domingo sa isa ka mall sa Iloilo City. Ginpakilalaman ang siyam ka competing tribes nga nagpakita sang patilaw nga performances. ₱3 million nga grand prize ang tinguan makuha sang Banaag Festival sang Anilaw, Kaing Festival sang Leon, Tawili Festival sang San Rafael, Hirinugyaw Sugidadonay Festival sang Kalinog, Tinoong Festival sang Kabanwahanan, Cry of Hilikoon Festival sang Nulusena, Tangyan Festival sang Igbaras, Hawas Festival sang Dumangas, kag Tultugan Festival sang Maasin. Tinguan sang Tultugan Festival nga madepensahan ang ila Corona bilang defending champion. Very prepared. And we assure the whole province of Iloilo that will give a world-class performance. Nagpasalig naman si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. sang mas ginpanaming nga presentation sang tagsa ka tribo. We're happy to develop the Kasadyahan. And the way to do that is to try to improve every year. Again, the Kasadyahan sa Kabanwahanan Festival is developing to be the cultural stage of the province. Magahatag sang ₱2 million nga subsidy ang probinsya sa mga magagmay nga participating municipality, samtang ₱1.5 million naman para sa mga dalagko nga munisipalidad. Ginbuksan man ang exhibit sa mga costume sang competing tribes. Upod Kiromel Porquia, Kim Salinas, Western Visayas.